motomedic o kun mga medical volunteer on a motorcycle ang tuwag sa ila. Isa na diri ang caretaker sang simbahan nga karon isa na sa masaligan nga medical volunteer sa Bacolod. Isa siya ka anay bystander nga karon aktibo na nga emergency responder sa syudad. Ang iyang istorya sa sining episode sang Baganihan. Taga-himos sang simbahan kada may misa si Noel Adrias sa barangay Takuling bilang caretaker sang simbahan sa sulod sa masobra 6 na katuig nangin all-around man ang iya trabaho, mapa-driver kag technical staff sa tion nga may okasyon ang simbahan. Pero kung may emerhensya, naga-kambyo bilang maabtik nga motomedic o kun rider nga medical volunteer si Noel. Kami kay wala labot sa maginbuligan ka serbisyo kapag hindi sa church. Sa baylo sang bato ni Darna o kun kapa, trauma bag lang ang dala ni Noel sa iyang motorsiklo, pwede na siya makapang-rescue. Sterile gloves, elastic bandage. Pwede hindi agali kahalin sa balay mo kung wala na. May harap man ko isa ka trauma bag isang backpack ko. Humalin pa sang nagpeak ang pandemic sa nangin salaligan kag kabulig na siya sang katapo sang City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagresponde sa mga insidente sa dalanon. Tungkol sa simbahan, din ka before nakatrabaho pa? Mga extra siguro nang kay sang 2016 niya ka eskwela po ko na high school mo 4th year. Graduate and then naman na yun kung may mga extra like malibod taho, mga libod mais, paypay, das mado ka muna lang para may pang extra lang pang balance sa eskwelaan. Subong ka sige ka pa mo na? Wala. Bantay lang simbahan na? Bantay lang gitkag. Amo na yung focus sa rescue. Istorya ni Noel, madamo na siya sadto sa mga insidente sang pagmungguanay, kagiban pa nga disgrasya sa dalan nga masami masaksihan. Pero bangod kulang man sa ihibalo sa medical response, wala siya sang may mahimo kundi magtanaw sa mga pasyente na nagakinahanglan sang bulig. Pero sang 2018, samtang nagapabalik siya sa simbahan, tiyempo nga nalabyan niya ang grupo sang Emergency Medical Responder Raptor nga nagapatigayon sang training seminar angot sa disaster response. Gani wala nagduwa-duwa pa si Noel nga magpaidalom sa training. Tubtob nga nangin isa na siya ka motomedic. Makabulig ka sa tao. Tapos sa una, wala ka training malabyan-labyan, walang makagi ka lang ng aksidente. Pero subong, makabatay ka aksidente ka upakas ka na, biskan kay ka, may ginawbara ka di. Harap lang feeling nga, sige, muna ako dahil balik ako lang Ang trainer kag mismo co-founder sang Medical Response Volunteer Group nga si Lady Trisha Ponhe, isa lang sa mga nagatag inspirasyon kay Noel agod mapadayon ng pagserbisyo kag mangin epektibo nga medical responder. Ang iloy nga si Trisha nagaserbi man nga team leader sang Rescue Volunteer Group sa Barangay Villamonte. Nagmasakit ang ako nga mother kag father. Na-admit kami mga almost 2 months. Doon na nakita ko lang doon ka namin mag-cater ang mga nurse, ang mga patient. Singko doon ka namin nga doon gusto ko magbulig. May may kilala lang gid kami nga willing nga magtudlo sa amon. Sa Villamonte may na train man kami sa amon nga kagawad. Kasubong ni Noel, nainganyo man nga magserbe nga medical volunteer ang estudyante nga si Patrick Valdivieso. Ang foster father ni Patrick ang napatay tugaman sang vehicular accident, amo nga nagdesisyon siya nga mangin volunteer agud man makabulig sa pareho. Kaya wala ko gani sir kakwan bala nga kabalo nga nahimo ko man nga despite sang pag-eskwela ko sa ginobra ko nga may time ko Japon magresponde. Although siguro even kaagahon kung kagabihon kung may call gagwa gid kami kay ang mga time nga kumaga manugtulog nami wala. May time gani nga makagwa gid kami kay tungod sa amon nga passion sa pagresponde. Sa edad nga 26, luyag ni Noel nga mapadayon ng pag-eskwela sa kurso nga Radiologic Technology agud malabot ang iya nga handom. Amo man si Patrick nga handom mangin manunudlo. Wala man sila sang sweldo sila pag-volunteer pero malipayon sila nga bisan paano
nagaserbe man sila nga inspirasyon sa ila pareho. Ano po ang kinalain before sang gatanaw ka lang subong nga nagabulig ka na? Ay kay namin sir, ay kay makabulig ka pala sa pagkambay pa lang sa tao sa imo, thank you. Dra ka pa lang dra ka pa siling pag ina ay padayon ko na. Masami may mga kabudlayan man sila nga ginapangatubang pero ginapasulabi nila ang kabuhi sa giban nga yara sa katalagman. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.